Sa number 6, driver na trap sa sulod sa Natumba nga water tanker truck sa DSB. Nakuhaan sa CCTV footage ang pagkatumba sa water tanker truck sa kilometer 41, Purok Talos, sa Barangay Igmayaan, Banwas ng Don Salvador Benedicto, Domingo sang hapon. Naghalin sa Barangay Bunga kag padulong Mursya ang water tanker truck nga ginapanag-iyahan sa Silver Dragon Construction. Nagapadulhog kag kurbadahon ang porsyon sang dalan nga ginluntaran sang insidente. Nagwa sa investigasyon sang kapulisan nga nadulaan sang preno kag wala makontrol sang driver ang manibela, rason nga natumba ang tanker truck. Wala sang iban nga naulamit magluwas sa 43 anyos nga driver nga naipit sa sulod sa truck. Nagamit sang nakalain-lain nga equipment ang mga katapos ang Bureau of Fire Protection agud nga makuha ang driver. Naglawig sang 2 ka oras ang rescue operation antes tigayon nga nakuha ang naipit nga driver kag nadala sa ospital.